nahitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasagot. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkules kita makakson nga presentation sa inyo panatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Naton balikan ang aton nga kasaysayan sa October 12, 1987. Ginapasakaan makakson sang kaso ni Anay Presidente Corazon Aquino, ang isa ka mamantala o kung isa ka journalist, to be exact, isa ka newspaper columnist. Amo ni makakson nagpabantog bala sa ginatawag nga Aquino hid under her bed. Muna ginasunod sa ibang mga pelikula, nagasiling nga nagpanago kuno sa dalob sang katre, ining si Anay Presidente Corazon Aquino, siyang ginpatigay ng August 28, 1987 nga kudita o kung ang attempt na rin sang pila ka mga militara. And bangod sini mga kaaksyon, nag-file sang kaso si Aquino batok sa isa ka veterano nga journalist nga si Luis Beltran sang Philippine Star. Sa mga kaaksyon, nagkasulat sa morning's edition sang Philippine Star sa October 12, 1987. Iadrigin butang that the president hid under her bed while the firing was going on. Perhaps the first commander-in-chief of the armed forces to have done so. Pagkatapos sila mga kaaksyon ng Papers Afternoon Edition, ang nagpangayo man sang pasaylo. Ang pasaylo nga gikan kay Beltran, agod man suno sa iya, sala ang mga akusasyon na. Pero mga kaaksyon ginpasakaan na inisa sang kaso, agod man siya nga reckless diri nga pagsulat sang wala kamaturan nga akusasyon batok kay ni Presidente Aquino. Ini isa ka ginakabi nga unprecedented nga pamaagi o kontikang sang Anay Presidente nga magpasaka sang kaso batok sa pila ka mga mamantala. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 74 days na lang antes pa man ang adlaw sang Pasko, kag 81 days antes ang tuig 2023. Bermans na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Dali kita sa itong mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano ba lang mga bulobalita nga dapat inyo bantayan sa itong mga pagpangalaga dari sa itong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton nga headline, aton pagkatutukan subong hapon, ining padayon mga kaaksyon nga skirmishes o kontensyon nga nagaluntad dira sa upland do na bukid nga porusyon sang Himamaylan sa gihapon ginanunsyo diri sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga nagapadayon pa ang ilang hot pursuit operation batok mga kaaksyon sa mga rebelde nga grupo dira man sa nabukid nga porusyon sang Himamaylan, to be particular sa bahin mga kaaksyon sang barangay Karabalan, barangay Kabadyangan, kag sa area man sang barangay 3 poblasyon sa syudad sang Himamaylan. Ang press conference ang ginpadigayon sinigidamang hapon sa gobyerno provincial sang Negros Occidental. Sa tunga ni Governor Bong Lacson, opo dira man mismo si 303rd Infantry Brigade Commander, Commanding Officer Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang kabugusan nga detalye sini, ibalo naton karon sa report sang ato naman nga patrol with Action Eden Aboso. Sa ato naman nga headline number 2.
Radyo. Ang kapulisan sa Saladman sang Imamaylan na nag-anunsyo na na sila gin pa idalom na sa full alert status. Magsiling ka full alert status, naka-alerto ang tanan nga PNP personnel sang Himamaylan Component City Police Station agod masiguro nga makabulig sila gilayon sa tanan nga mga ehensya sang gobyerno nga naghatag man sang ayuda bulig sa mga evacuees o kung mga apektado sining nagluntad man nga tensyon o kung enkwentro dira sa may syudad sang Himamaylan. Subong man may mga pagpatag ang Himamaylan City PNP. Ano ba lang sitwasyon sa dira sa may lokal nga o kung sa may patag sa may proper sang Himamaylan? Ano gid ba lang matudtuod ginagakatahan nabo dira subong nga mga tanion sa pihak sining nagaluntad nga enkwentro aton hibaloon. Radyo. Lalabot sila mga kaakson may pinaman ka mga hensya sang gobyerno nga padayon man nga naghatag sang bulig. Kalakip na diring Department of Education ang Division of Himamaylan nagabisita sa mga evacuees sila binasa mga learners magsining ka learners sa maning panawag sa mga estudyante sa grade school. Learners sa panawag sa ila pagtapak mo sa may college o kung sa may kolehiyo or even gani high school mga kakson, students ang panawag pero generally basta ara ka sa basic education sa idalom sa Department of Education panawag sa mga estudyante mga learners ini sila nga tanan sa una kung mga elementary ka pupils ang panawag simo subong kay ti bagong curriculum panawag learners no te ang mga learners nga apektado sining nagaluntad nga enkwentro sa tunga sang CPP NPA kag kasubong man sang Philippine Army mga kaakson ang ginbisitahan sa Department of Education sa pagpanguna man ni Schools Division Superintendent Ma'am Ameline Gladys o kung Gladys Ameline Sales ang ila dira nga SDS kasubong man o podra mga kaakson ang pila ka mga miyembro opisyalis sang Department of Education Division of Himamaylan. Ngayon ka po natin dugay-dugay ang SDS ay Himamaylan si Dr. Gladys Ameline Sales. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Sa ato naman nga mga balita national mga kaakson, kagbalita gala sa Bacolod City Government Center kadulong Action Dale Salazar, Bacolod Sanggo ng panglungsod nagpasara sang resolusyon nga nagadeklarar kay Kevin Tan bilang adopted son sang syudad. Sa mga nasyonal naman ng mga balita, Pilipinas ginalantaw nga malapit na kuno malambot ang endemic stage ng COVID-19. Bisan do wala niguro endemic, ido ka normal na naman lang yang sitwasyon sa palibot sang pungsod. Radyo. Ang iban gani wala na yaga sok-sok sang face mask. DSWD bukas nga review ang 4-piece law. I think the law itself has no problem. Ang problema ang implementation kagang policy. Kay ang gakatabo ang method husto, ang nagapatuman corrupt. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome diri sa aton nga pagpangadaga dining Action Reports Afternoon Edition. Ano na kita no? Miyerkules kita. Oktubre 12 mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Subong hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamabago madalagko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporter, sa aton Action Correspondent. Andang handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita sa dili gid lamang madugay. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa Kanginan, Aksyon John Diaz. Welcome mga ka-aksyon sa itong nga pagpangalagad. Dari sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Kumusta ang aton mga maukod nga matag palamatiya? Aton nga mga suki sa Kanginan sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbanwa sang Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka po mga kaakson? Manayanayang aton nga panyempo diri sa Bacolod City. Mapangpaangang panahon kay ina, pero pagkatapos sina doon nagamat-amat man bugnaw ang aton nga panahon na. Hopefully magtayo yun ini tub-tub sa kagabion. Agad hindi matublag ang nagalagaw wala naton nga mga kaakson. Ang ila plano hindi maguba. Kay kung maguba ang ila plano, alaban gid sa disgrasya. Damo gid ang apektado mga balagyaan, bla apektado man ho kung magulan-ulan bosos makaluluoy ang nagabulo baligya no, makaluluoy man ang mga negosyante.
Amo man ang nag-preparar ang ibandra mga forms of businesses and services, food man ako hindi, at di kaluluoy man kay apektado gid sila, no? Pero this time, mga ka-action, i-check nato ng aton nga Patrol 1, aton nga Bravado Patrol, with Action Eden Abuso. Kamusta ho nato ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, Subong nga hapon. Anyway, mga ka-action, ika-12 na kita nga adlaw sang Mascara Festival sa Panaad do District 2. District 2 ang ma-event kay na may ara sang blessing sang panibag-o nga pavilion sang Cadiz do renovated ni Guro mga ka-action. Ara man tong presensya ni Negros Occidental Central Governor Bong Lacson, subong man ni Cadiz City Mayor Bading Escalante. Kinakatahom sang ilang mga presentation, katahom sang ila to nga sitwasyon na hopefully bandara bala nga wala pa na kay balo, basi man ko tiyempo kamo makalagaw-lagaw kamo tulo sa may Panaad. Suportahon tani ang aton nga mga aktibidades di kay para magtayo yon ang aton nga mga activities, di kon magtayo yon ini makabulig man ni sa aton ekonomiya. Check na lang ang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod with Action Eden Abuso kaysa pagbalik ya karon daydayon yan ang detalye mga ka-aksyon sang press conference nga nagluntad kay nagid lamang sang hapon dra mga ka-aksyon sa may Kapitolyo Provincial. Ang mga mensahe nyo dugay-dugay ato ninagaan sa Italopangod, butang nyo na mga ka-aksyon. Kami dang bahala dugay-dugay. Ari na si Action Eden Abuso sa Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Eden, mayong hapon. Good afternoon, Action John. Mayong hapon. Yung mga kakson, mayong hapon, mayo ang hapon. Mayo ang hapon. Mayo ang hapon. Maayo ang hapon. Sana all. hapon Mayo ang hapon kung makakita ka hapon. Oo. Pero Hapon. permi sila asam, ako ya hapon. Hapon. Sana all. Kasi isang hapon, kay bisan nga may reported na tropical depression, importante, maayo lang gani ang hapon. Ang hapon. Sana all. Ang upod mo daw may pagkahapon man. Sana all. Sa hapon, nesta. Do hapon man nga daan ang upod mo, no? Yes. Do na feel mo ginang pagkahapon. Okay na lang nga hapon sang sa hapo. Oh, stop. Sana all. Ngayon kong hapo, on sa sininga kahaponan, no? Oo, okay, pertidaan ka pa ang santimpo, basi layawang kalagas ginawa mo, no? Kay perte mandaan ang traffic action dyan. Perte gani. Bisan nga pungko ka lang, pero kung ga-drive ka to hapoon ka man daw. Oo, okay na, perting traffic labi na sa may circumferential, bla? Yes, labi na gid kung manual ang salakyan mo. Sila man magsakit ng tuhod mo man. Pero kung mga driver mo, mga veterano, be, pero kay papangway na yung ginakapoy, bisan, labot ka pa inubaan. Sana all. Galing yung TV naman na matago, magkatigulang naman. Hosto! Sana all. Ginasiko, yun ako diyo. Ginasiko yun ka. Di ka mo subong hapon, Action Eden? Ari kami ang dyan sa kilid sa SM mo, pasaka kami sa, din tani mo saka, gani bang, dalan na gani, lipat ko, Luzuriaga, gali action Luzuriaga, okay. Kaya galikaw-likaw man kami sa traffic mo, kaya bisan niya may privilege kita bala nga magsulod sa mga closed nga mga Dalan. Dalan. Di wala man kita ga-aboso kay base nga wakigan sa aton sining apelyido bala. That's why Gani. kasunod mo kita sa traffic kasi may experience man ang ginatawag na traffic sa Mascara. Oh, way ka palagyo sa traffic, Yes, kaya para mabalaan sa aton, sinigawa ka action nga, bisan may lusot-lusot, baka mo nga nabalaan, daw balon, nga mo sa damo nga pasensya, kaya hindi lang man ikaw nakabalo sa lusot-lusot nga lugar, ang iban nga mga nakabalo, nagalusot-lusot man. That's why nga, bisan sa mga shortcut action dyan, traffic Japon. Ang reminders lang ni sa aton, sininga mga mga officers, mga personnel, bitaw, kagahang ihingyo man sa syudad. Nga balon yung sa pasensya, kay di mo maniyaya malang-alang dayon ang traffic, may tani kung salakyan mo ni, mapindot mo lang ni kag maglupad-lupad, kasi may aerial view ikaw. Area. May pakpak, no? May pakpak, imong salakyan, bla? Yes, lapit na lang naguro sa ato na action dyan. Oo. At na planuhan na to ni Madam Nonsky. Nga butangan sa pakpak?
Para wala kong hapos lang, presto magpakadto si Mamaylan, di ba ka, budla ito balik-balik biyahe. Kumayamon sa naya, push the button lang ako para to dayon, na? Tibot siningon, ara nakamasubong sa may downtown area. Yes, makita mo dang sindan mo darag tatangaton nga, no? Kaya do, manotis naton, bisan may wifi, pangaton nga patrol, action dyan, kung too crowded na ang lugar, nga kung diin kami bala naga libot-libot, kisa naga bisyo-bisyo, gidang internet, mga mobile data, ga bisyo-bisyo man, kay kadamo, sa mga nagaway signal, kay kadamo, sang tao, ti nakibot ko ganyo, sa may around sa Old City Hall, di bala, sa may fountain, de. Okay. May ara, action dyan, mga kiosko, ginbutang, de. May another kiosko pagigibutang di nga ginabaligyan sang dry goods man. Ano na extended? Extended na siya? Extension? Extension, siguro ka diba sa tubang simbahan, may ara. Oo. Diri sa may fountain palibot sa Old City Hall, may ara man mo. Additional. Oo, kahit diri ni di subong bay diba ginsira na di ang sa Araneta halin diri sa may Liman. Ang mga punta taytay nagaliko na di sa may fountain sang Old City Hall. Di diri na sila galiko may pabaybay. Ti ari di kita hamtang ang iban nga mga balaligyaan. Okay. Nagsilo. Ano na sila, nagsilo or bagong tubo? Nag-mushroom lang? Bagong tubo, action Bagong dyan. tubo. Okay. Oo. Allowed na da sila? Allowed action dyan. Kiti ari lang sila palibot. As in gilibutan, gini lang fountain area. Okay. Sang Old City Hall. Di kag... pero ang mga nagabaligya, yan tubang simbahan, ara lang mangyapon. Okay. Nagit sa mga balaklan, dis palibot, action dyan. Pero damo man bala sa mga nagabinakal, bisan ano pa kadamo sa mga palarios, di nga mga baligya-baligya. Kadamo, gyapon sa mga gabinakal, man kadamo sa mga turista. Makita mo niya wala action dyan nga mga turista, hindi lang sila nga mga bakulod nun. Kaya siyempre may mga nagapulo pamangkot kung di na nga mo nga lugar, di na nga mo nga lugar. Anong schedule sang event subong abi nga adlaw. Kag siyempre naimpon damo ang tao kay ang mga estudyante nagalinabay bago buhi makalabay hindi sila wala sila choice kundi maglakat-lakat man ang mga bago guwas trabaho lakat-lakat man diri sa along Araneta diri bala yon sa may do building na do new government center diri gid sa may plaza kadamo na di sa nagalinakat action dyan kag may in and out na ginidaan nga gina-secure man ang aton sini nga mga kapulisan na gina-check kung may mga ilimbarguhon dira nga mga bagay nga hindi pwede especially nga kadamo dan sa mga estudyante sa sini nga mga inoras may mga pila mga kapulisan nga tipon-tipon action dyan para amat-amat na nga maka-deploy man sini nga kagabihon kundi naman may events nga pati gayunon. Although nga hindi gid man significant gid ang mga events pero ara action dyan nga para diri sa may plaza publika may stage di ba sa area ayon sang Negros Press Club. Di kada iya may ari na di sang mga banda-banda may mga naga-party-party nga ginakatuan ang mga pumuluyo tapos kaon diri inasal nagapamati sang banda ka nagasaw-saot man kag tiko ano pag iti ang mga activities nga pwede nila himuon aside sa magkaon sa ang inasal kay gaidas na di action dyan mo baliligyaan sa inasal sa NGC amo man to sa may Baywalk area amo man to kag sa bahin sang panaad action dyan amo man pero na-notice naton kay nagbukas pag ang panaad sa maskara dira sa may alihis tigalapta ang tawo kung diin makadto tisisa ka festival site hindi gid man damo ang tawo kay ato naman sa iban nga festival site unlike ya kung ikumparar mo action dyan kung panaad sa panaad gid bala every April grabe ka traffic dito sa area sang alihis pero subong nga isa ang panaad sa ginhimo nga maskara site sini nga kapiestahan do hindi gid man sila bugat ang dalagan sang traffic bangod nga ang tawo pwede pa man kakadto kung mamaskara pwede pa sila kakadto sa NGC, pwede man diri sa may plaza. Amat na kay si second week na action dyan sa celebration sa Mascara Festival, mas nagadamo na ang activities nga ginapatigayon, mas madamo na ang tawo nga nagapadulong diri. Importante, pila na kadlaw action dyan, 12 days na nga naga-celebrate sa Mascara Festival, wala man sang recorded nga insidente kag aksidente ang aton sini nga kapulisan
inline or angot sa sining celebration sang Mascara Festival. Reminders lang sa aton sining mga kaksyon hibaloon gid ang mga kung diin bala ang mga pradahan sang salakyan para hindi magtalang-talang. Kung halin ka dito Lacson area, manaog ka di sa may kuan ayon no, sa may 888 or saka-saka due time, sendira na lang sa aton station. Lakat ka gid pasaka dis plaza, lambot ka dito sa may Old City Hall para kasakay ka naman sang Punta Taytay. Kay dito na sila dayon action dyan galibot dira sa may babaw-babaw lang balas ng SM para libot naman balik sila sa nga ruta. Kaya hindi na sila kasulod diri sa bahin sang downtown area. Sa gihapon na ang kapulisan kaupod ang pagbantay sang mga bitaw ara man ang iban nga mga force multipliers para mapabilin ang kasawhayan kag kalinong sang lugar, especially nga tubtob sa sini nga mga inoras kadamo sa mga tao, especially karon action dyan maggulo gabi bala kag hasta na magtungang gabi ang iban amo palang pagpauli. Importante safe ang dalanon kag sanag man sa pagselebrar sang Mascara Festival. Observation report talin sa Patrol, Action Eden Agosto. Una sa balita ng Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kayo sa report ni Action Eden Aboso. Back to back na sa patrol with Action Papang Nixon Tahoma. Sa aton pagbalik mga ka-aksyon, balikan man nato ng aton nga patrol. Ang update sa nagluntad nga press conference kaina dahil sa Kapitolyo Provincial. Update man gikan sa sunod sang himamaylan kag iban pa kang tanan sa nagapadaan nga engkwentro sa tunga sang militar. Kasubong man mga ka-aksyon sang New People's Army. Diri sa gihapon sa aton nga pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Calabar, bango at mura. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo musilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo madua ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon. Yes! Balita na patas! May koneksyon na mahigko ang kolon sa manubong nga immunity sa marason ko nga prone sa madamong nga balatian ng tawo magudman sa mahigko nga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Radyo. ang pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 Yes! Balita na patas! Action Radio Philippine Standard Time na 5:43 pabalik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Pudyan sa gihapon si Action John Diaz. Mga ka-aksyon na nakaibalo naman kita nga nagabadayon sa gihapon ng tensyon dra man sa may nabukid nga porsyon sang Himamaylan. Actually mga ka-aksyon may gina-confirm kita nga report nga nagsulod bago ginamang may angot sila isa ka ginaligar na naman do skirmish na naman dra sa may area sang Carabalan. Pero more than that mga ka-aksyon, we'll take a bit check, no? Kamusta yan ang aton nga mga evacuees? Ilabi na nga madamo sa mga evacuees mga ka-aksyon. Mga estudyante, no? Kung aton gan i-check ba lang datos, naglambot na as of 10:35 kagabi sa 13,615 ang mga apektado sino nga padayon dila nga tensyon sa nabukid nga porsyon sang Himamaylan. Ini ginabugosan mga ka-aksyon sang gina-check ko mga 2,869 ka mga pamilya na tanan. Diba kun mo perte kadamo no nagasaka mga ka-aksyon ang kadamuon sang siniman mismo nga mga evacuees ilabi na dra sa may area sang Himamaylan. Di kung na mo sining matabo, damo-damo sa mga evacuation sites na ginmabuksan. All in all, there are 18 evacuation sites. May duhadri ka ginsiradaan, pero 18 ang ilang ginbuksan all in all. Kalabanan gid sa area sang iya Kakarabalan. May harapan sa may Kabadjangan, and may harapan sa may Barangay 3 Poblacion, mga ka-aksyon. And of course, wala man na nila ginadula ang mga outside evacuation sites. Makon mo 146 ka mga evacuations, ka mga evacuees ang ala sa gwa sa ilang mga, o kung wala abi, nagatinil sa evacuation centers, mga ka-aksyon. Check naton kay for today, ang Department of Education Himamaylan Division, o kung Division of Himamaylan, nagalibot man sila mga ka-aksyon sa iban nga mga evacuation centers kag ginahibalo nila kung kamusta ayan ang sitwasyon sa ilang mga lugar, no? Pero antes sila siguro i-check tabi sa Action Eden, anay, ano ang resulta sang ilang press conference kagina, no? Press con nila kagina mga ka-aksyon dito sa may Kapitolyo Provincial. Kaya diri sa akon, unresponsive pa man so far si Sir Pasaporte, no? Ang ikapakonfirm tani unahon. Anyway, wala pa man siya ka-respond. Pero check na sa Action Eden, kay kaina, nagpatigayon, no? Sang press conference sa Kapitolyo Provincial. Po si Governor Bong Lacson. Action Eden, mayang hapon. Action na John Ginmando na ni 3rd Infantry Division Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa mga ground commanders nga siguruhon kagilayon ipapalo sa iya ang mga lugar kundi pwede na makabalik ang mga residente sa ila tagsa ka mga panimalay.
Suno kay pasaporte, nagapadayon pa siya dyan ng pursuit operation. In fact, sining nga hapon, may nagluntad naman ikaanom nga encuentro baseman sa press release nga ginpadala sang militar action dyan, specifically sa 303rd Infantry Brigade. Pero tido, wala pa nakasabat si Sir Pasaporte as to the details. Pero kagina niya sa press conference, ginpahayag niya nga wala sila sang ginasunod nga schedule o kung timeline sa pagpabalik sa mga evacuees, mangod nga ginasiguro nila nga cleared na ang area kag safe na gid para sa mga bumuluyo nga makapabalik sa lugar. Kay ti kung tanawon mo subong may kaanong nga enkwentro nga nagluntad, ti hindi pa gid nila masiguro nga safe na pagbalik dito sa pumuluyo. Much better na lang nga ara danay sa ila sining paghinako sa custody man bala sang LGU kay para makakuan pa mahatagan pa sang pagkaon action dyan kay matagaan pa sang ayuda. Kay ti wala ginadula ni Brigadier General Pasaporte nga posible kuno hambal niya may nagabulig nga iban nga grupo sa New People's Army sa mga NPA nga ara na sa Barangay Carabalan dira sa may Himamaylan sa ginaluntaran sang encounter. Rason kun nga malawig kag sunod-sunod ang enkwentro nga nagaluntad action dyan. Hambal niya lambot na ti Barangay Carabalan, Barangay Buena Vista, kadamo na action dyan sa mga lusot-lusot bala kag base wala sila kabalo nga wala ga kaubos or ga katapos ng enkwentro nga nagaluntad kay tiko sa ila lang intel basehan usually ang mga nagapakig-away gid bala may ara lang na sang do tag 100 ka mga bala per tawo per NPA di action dyan. Pero wala na ni halin sang October 6 ang sunod-sunod nga enkwentro nga nagaluntad ti hambal niya may possibility gid nga may nagabulig sa ilang nga lain naman nga grupo. Pero ang mga ara subong nga mga evacuees wala pagid siling ginpabalik sa lugar kung wala sang wala man notify sang ground commander si Sir Pasaporte. Ginhambal to gani kagina sa presscon ara man si Provincial Social Welfare Officer Merly Garcia nga sa pinakauli nga datos tubtob subong adlaw Oktubre 12 alas 12 kagina pinaka-latest data nila naglambot na sa 3,795 ka pamilya ang apektado sa nagluntad nga enkwentro. Kag sa nasambit nga datos, ginabubusan ini sang 18,236 ka mga individual action dyan. Gikan sa 3 ka apektado nga barangay nga karon ginapahamtang sa 18 tanan ka mga evacuation centers around Himamaylan. Suno kay Garcia, nagpakig-angot naman sila sa CSWD kag DSWD Region 6 para sa bulig nga ihatag sang pumuluyo. Hambal niya, nabato na ang napulo kasako sang bugas, 240 ka family nga food packs, 5 ka karton sang 45 meal, tagpulo ka karton sang corned beef kag beef loaf, kag 5 ka karton nga may unod nga tag 48 ka cups sang arroz caldo. Ti wala man kapayapaya ang LGU nga hatagan sang makaon kag shelter man ang mga apektado nga mga individual. Kag isa action dyan gali sa ginpahayag ni going back sa ginpahayag gali ni Sir Pasaporte, ginako niya nga may kabudlayan pagid sila kay may mga na-receive sila nga mga information nga ang iban nga mga NPA nagpinanaog kag nag-intravel action dyan sa mga sibilyan. Te amo nang nabudlayan nila nga sa laon pa, amo nang make sure nila para hindi man madalahig ang iban nga mga pumuluyo. Samtang Akson Eden, anyway, siguro mabuligan mo kami try to confirm ang isa din nga ginpadala. Anyway, ang ibang guro Akson Eden nga details regarding sa presscon karon sa may action firing line Kaya sa pinakalinya si Dr. Ameline Sales, no? To sa Action Eden, i-check to siya. Kaya to sa may sunod sang Himamaylan subong. Yes, action dyan. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radyo. Sports Afternoon Edition. Salamat guys sa report ni Action Eden Aboso gikan sa patrol. Ang kompleto nga detalye karon sa press conference. Check na nato nakagbantayan sa Action firing line. Pero this time ibad on tabi ni matabo sa mga eskwelahan kay dugasigi gyapon ang tensyon dra sa may syudad sang Himamaylan. Damo din nagapamangkot nga mga ginikanan matabo sila mga estudyante. Joining us this afternoon is the hardworking
amo ni sa ang pinakasimple gid ya nga division schools division superintendent sa DepEd diri sa Simamaylan. So muna assign before diri sa Bacolod City, Dr. Gladys Amelin Sales. Doc, good afternoon sa Action Jan sa Action Radio. Maayong hapon gid Action dyan. Yes, Doc, good afternoon. May ang aton lang nga concern, Doc, ano ni matabo man kay sige-sige gyapon no. Kamusta nga aton nga mga learners, Doc, sa mga evacuation center? Ano ni mga eskwelahan nga apektado kag ano ni mga status nila, Doc? Oo. Actually kami sa Imamayla nagapasalamat kami sa among LGU kay action agad ni sila ni Mayor Tungson no kag diri sa Imamayla may ara kita nga evacuation center nga regional evacuation center tapos may ara pagid nga mga iban nga mga facilities na ginabutangan man sa mga evacuees naton. So kami sa DepEd ang ginahimo namon especially kagaina kay daw pwede na kami makasulodo. So initially sa nagligad wa kami nagpahilabot kay syempre naintindihan naton nga may protocol ang aton nga CSWD. So kagaina may nag-amat-amat na kita profiling sa aton nga learners. So ang data na namo ginatingog pa na namo subong gina-consolidate. So kung mamangkot ka kung pila gyud hindi pa gikuhatag sa imo na no. Pero siguro buwas may ara nagi kami pictures sa kung pila gyud nga learners namon ang apektado kag makita naton sa different nga evacuation facilities ang Himamaylan. Ang initially ang ginhimo namon sa DepEd sang pag gwa gid bala nga ma-encounter so monitoring gid kami anay no kag ang tanang information ginakwa gid namon sa city no kay hindi kami pwede ka pasaga-saga lang pagwa sang information so kung anong ginhambal sa city amo na ginapatihan namon yang data tapos kagaina nag-umpisa na ang aton nga mga nurses tapos may train balaan kami na yang PFA provider. So siguro ka timing nga nag-train kami nagligad ng mga binaulan so sa mga bukal gin-train kami sang DepEd nag-o kag isang may team ni Sir Ian Arnay. So naka-responde kay naton nga mga trained PFA providers so mga nurses na naton kag mga school headsman, yung mga supervisors na. So naglapta na sila kagin ng mga bata nag-PFA kag gina-assess na. So far generally action inang wala gid man niya sang problema nga dako ang kabataan kay normally ang gina-observe na sila mag PFA ang ilang manifestation lang gid ka-manageable sa ila kag okay lang. Okay. So ano na matabo ma'am? Still canceled ang classes sa pila ka mga schools na ma'am? Oo. So gapati kami tuya sang kon gina-declare sa aton LGU nga ini nga mga eskwelahan hindi lang gid anay kasi delikado pa, amo na siya. So, ang ginapatigayon namon subong after ni sang PFA, namon, ang malabot lagi din namon ang ara sa evacuation ng mga kabataan. So, ang wala daiya, inang amo pa lang ginapaninguhaan sa teachers nga ginapang contact sila through text, no, kag messenger, kami mga cellphone na ng mga kalabanan nga bata. So, kami nagadeklara lagi sa DepEd nga ang learning must continue, no? Kung nakita naman kayo na, okay man ang kabataan, excited sila gani actually bala magtuon, no? So, siling namon basic literacy lang gid anay kag numeracy ang aton ipatigayo, no? Kay para nga kabalo lang ang bata magbasa, kabalo magsulat, no? Kay actually ang epekto pag isang pandemic sa iladamog kita mga bata, hindi kabalo magsulat, hindi kabalo magbasa, no? Bisan mga grade 4 na sila or amo na bala. So, maumpisa kami sinabuas sa aton nga learning continuity sa evacuation center. Pero ma-close coordinate kami anay sa city. Kung ano oras kami nila tagaan window nga makasulod aton teachers. Okay, kumbaga ma'am, ipang-distribute ang mga teachers kag mga personnel nyo dala para mag-conduct sang basic numeracy literacy program sa mga evacuation centers. Yes, sir. Okay. So, ma'am, sige pa ka mo profiling, kahit hindi pa man nakabukas ang mga eskwelahan, may data ka mo, pila ka school so far, ang do wala gyapon klase? Dito gid sa area sang Karabalan Okay. Kay dito gid ato ya bilog sina nga Karabalan naka-restricted na siya nga area. Pero makaipeng dire ma'am like sa Kabadyangan. O Kabadyangan may parts sang sa Mahalang na. Wala man gyapon klase. Oo. Okay. So, mo tong possible intervention naton, ma'am, no? Ang basic numeracy kag literacy program para maka-cope up lang sila. Oo. Other than that, sir, ang aton nga medical team, medical assessment man sila kaina. So, may mga dentist kita, may medical doctor, may mga nurses. So, natagaan man to mga first aid, ang mga bata, bala nga may bukol. Kasi sa dugsing nila, guro sa evacuation, bala may mga bukol sila, may mga bagras. Na, wala.
May mga katol-katol kay pilas na tagaan yun nila sa first aid ng mga kabataan. May mga bulong man iya ginahatag aton nga City Health no sa kay Dr. Istanda naghahatag man sila responding aton nga doctor sa city. Man. Tapos ang initial pag ginamo nga instruction sa teachers kay kung may cellphone mo lang ang bata kay reach out nila. Pwede gid ka hatag sila sang soft copy sang module sa kabataan para maka-modular distance learning. So meaning atong mga na-miss out mga inadlaw nga sa dapat sa module nila temporarily do ano lang to anay hindi na to na pag-i-consider or record interventions lang anay sumong. Oo. So kumbaga lang. Kumbaga ma-adjust na lang gid ka anay ang system. Para ma-divert man ang ila attention no hindi sila maminsal tungkol sa nakita nila or na-experiensyahan nila na. Okay. So amo na wala pag kita man abi update kung when sila posible makabalik no? Wala gid na hindi pa na gid kami kahambal depende gid kami sa among nga city. Oo, kag sa militar man mismo. Oo. Pero kamusta yung mga teachers ma'am, kamusta sila especially dito sa Carabalan nga area? Oh, actually ako nagadayaw gid sa mga teachers siya si Ma'am Maylan. Kay sila yung aktibo gid naga-resource mobilization kami bala ng mga gatipon sila mga cash, mga in-kind, mga bayo, pagkaon na. Kag sila ginagadala dito sa evacuation center. Pero syempre, may protocol. Sige na, bala ko sa hindi ka mo mag-insist. So, may protocol, kita, ma-abide. So, bala. Nang nami, kinagabinuligay gid ang teachers ang Himamaylan. Sige. Ma'am, update lang kami liwat si mo. Basi tomorrow, basi may figures na kita, ma'am. Kag dugang ninyo nga mga programs so that mangin aware man. Kag basi may mga, pwede ka mabala i-call nga mga bulig gikan sa iban pa yung mga organisasyon. Ma'am Gladys, thank you. Good si mo time. Good afternoon. Salamat, gid. Sige. Komprehensibo, wala sang may ginapasino. Nabatyan mga kaakson si Dr. Gladys Ameline Sales, ang bagong SDS dira sa misyonad sa Himamaylan after diri digto sa Gin Silo. Sige, basi ito kayo may confirmation kita. Mabalik ang reports afternoon edition pagkatapos ginamang sini. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DDX 500! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection, Yes, sa Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na size 3 na. Pabalik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Bago ginama mga ka-action nagsulod nga report nga maisa na naman kay enkwentro nga nagluntad dira mismo sa area sa Barangay Carabalan sa may syudad man sa Himamaylan sinigidamang hapon. This particular information is yet to be confirmed by Brigadier General Inocencio Pasaportes ang 303rd Infantry Brigade. Apang ini mga ka-action formal na nga ginpalayag sa 94th Infantry Battalion sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Pinaagi man silang official Facebook page. Ginpayag nga ang enkwentro nagluntad sa tunga sang 94th IB kag sang mga New People's Army dra man mismo sa area sang Barangay Carabalan. Pero mga ka-aksyon, gina-check man nato ang specific nga address kung ano nga sityo ini sa may area sang Barangay Carabalan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan.
Ini ang ginatawag nga This is confirmed. This is a sixth encounter. Umarin pa sa Oktubre 6 ng ligad nga Webes. Tubtob subong nga Miyerkules. Almost 1 week na mga kaakson. Sixth encounter, no? Ika-anong enkwentro sa tunga sang tropa sa mga militar kag rebelde nga grupo. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Sige, lapaw na kita sa panahon mga kaakson. Ang dugang palig ng mga balita kay impormasyon mabatian sa pagpangalagad sa aksyon firing line upod karon kay aksyon Art Tayhupon. Bantayan yung detalye sa ning padayon nga tensyon dra sa may sulad sang Himamaylan. Salamat gid sa atong Patrol 1 Brabado Patrol aksyon Eden Aboso pod dra kay aksyon Papag Nixon Tahom. Atong News Center aksyon Undefensor Lisay. Diri naman sa Studio A Master Control pod naton sa aksyon Oliver Pason and aksyon JM Biking. Standby na sa aksyon Balita Evening Edition with aksyon Dale Salazar and aksyon Undefensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan, aksyon John Diaz, nagapasalamat gid sa inyong tanan. Tandaan mga kaaksyon nga katapos ang media, magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang ang amo ng kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.